Ginlunsar paagi sa tree planting activity subong nga adlaw Hunyo 25 ang Philippine Arbor Day kag ang Action for Regreening and Transformation ni Provincial Governor Arthur Defensor. Sa Santa Barbara, ginpangunahan ni Mayor Dennis Superficial kag ginbuylugan sa mga local government officials, mga public and private schools and institution ang pagpananom sa mga kahoy sa Arroyo Street pakadto sa Municipal Cemetery. Suno kay Mayor Superficial, iyagid gina-encourage ang mga kabaranggayan nga magpartisipar sa 1 million trees program sang aton gobyerno. Of course, beautification. Ang tree-planting na dyan, ginambal is pati sa programa ni Governor Defensor na 1 million trees, no? For the year 2011, dapat 1 million trees kita ang madugang natin yung tanan na probinsya gali kang Iloilo. Ang gina-encourage kita ng barangays, no? So nag-meeting ka ng barangay kapitan, kaya gina-emphasize ka ang importance ng tree planting na dyan. Si Vice Mayor Rema Sumo ang chairperson sang Municipal Clean and Green Program kag subong man si Sangguniang Bayan member Rodrigo Surumon upod sang iban nga mga SB members ang hugot nga nagasuporta sa sini nga programa. Suno sa ila ang mga pumuluyo ang ginahingyo nga magtanom hindi lamang sa mga kahoy kundi subong man sang mga utano. No? Of course, kina-encourage sa gidang tanan nga mga barangay officials, tanan nga pumuluyo sang barangay nga magpananom o kung hindi lang magpananom sang kahoy kundi pati na ang vegetable gardening. Kaya ti bulig man na sa ila pa nga buhi sa adlaw-adlaw nga tanan. And definitely, ang SB kang Santa Barbara nagasuportar sa may project nga ginapatungod kang aten province kag of course wholehearted nga support kita na ka mayor giyamang kami sa likod na. Si punong barangay Virgilio Hamulo sang Barangay Cafe nagdugang nga ang pagpananom ang makabulig ilabi na gid sa palaabuton nga henerasyon. Taga-kape nga mapisan sa magtanom ka kahoy. Kay once nga nakatanom doon ang isa ka pumuluyo ko diya sa kape, sige-sige dura mapuslano nandaran ka mga apo nanda, kabataan nanda. So amo gid lang napakita ko daad sa pumuluyo diya sa kape nga mag-ugyon kami sa pagrimaw sa pagtanom ka kahoy. Si Municipal Environment and Natural Resources Officer Rimia Capistrano nagsiling na para masustain ang ini nga programa, sila ang nagtukod sang municipal nursery sa Barangay Daga Eco Park. We targeted to plant 291 trees per barangay, no? Kag para masustain ang atong project, ginahingiyo gid nato na atong mga kabarangayan nga mag-establish o nang put up sa anda nga barangay nursery. Aside from that, may aton man kita nga municipal nursery para in case nga magkulang ang seedlings natin, may ara kita nga ipanghatag sa ila. Ang mga barangay service point officers sa 60 ka kabarangayan sa Banwa ang mga panguna sa pagtanaw kag pagmonitor sa 100% nga survival rate sang gintanom nga mga kahoy. Buboy Sokaldito, ILU, Santa Barbara.